balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-12 ng petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kapurukan kag kabarangayan, okslang kita sining mga inuras, kabayontang okslang kita mga kaaksyon. Wala lang sang sablaga. Tuloy-tuloy lang ang aton sining pagpangabuhi sa sining adlaw mga kaaksyon. No? Karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga mga kaaksyon tayo sa probinsya sang Negros Occidental, kalakip man sa Oriental side sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginapangamusta naton sining mga kaaksyon dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa Malabutan sa aton sining pagwaragwag mga kaaksyon. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Tirahon ta karon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay dalontang balita gikan sa Kapitolyo. We have aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa doktor sang San Enrique may patag sa zero bakuna sa tung Pebrero 10
nga National Vaccination Day sa among banwa. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, distribution sang bulig pinansyal para sa mga nalitan sang Bagyo Odette sa Bacolod. Posibleng sa Webes pa matapos suno sa tagpamuno sang DSSD mga kaaksyon. Igabalita na karon ni Aksyon Art Tayhopona. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, welder nga nagpatay sa upod niyang welder, padayon pang ginapangita sang kapulisan. Pamilya sang biktima ginahulat sang kapulisan, agod nga magpasaka sang kaso. Kag karon nga adlaw daw nang inbisita sang Bacolod City Police Office ang direktor sang chaplaincy sa Bugos nga Rion Sai sa aton sining buto nasyonal ni nga nag-abot subong adlaw sa Bacolod nasyonal na. Ano to? Actionens? Why? Okay. Nautod tagaliya. Bikukun amo na. Sige larga lang kita. No problem. Sige. Sa Nukpo naman nga balita, kapulisan sa probinsya nagapanawagan sa mga nabilin pang mga NPA sa Negros Occidental nga magsungka. Kag sa patrol nga balita, balita karon dugay-dugay ni Aksyon Alvin Graba, BGMP Regional Bureau, nagdiho na sang mga pamagi para makilala ang ginpalayag ni Angas nga PDL nga sa PDL kuno sang Metro Bacolod District Jail nagalin ang among mando ni, di man iguro mando. Delivery sang illegal nga droga. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 30 anyos nga lalaki, arestado matapos nadakpan sa buy-bust operation. Sa Banwasang Calatrava, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio kag sa iban pang balita sa unang distrito, pagsungkas ang tatlo ka mga miyembro sang New People's Army, dako nga epekto sa ilahanay suno sa militar. Sa balita naman nasyonal, mga kaaksyon, 6,000 ka mga eskwelahan handa na para sa in-person classes. Kag COVID-19, mga kaaksyon nga kaso sa kapulisan naglabot na sa 48,723. Kag Boracay nagtanyag sang libre nga booster shot sa mga lokal kag foreign tourist. Kalakip man mga kaaksyon ining panibag-o naman nga kuanong kalakasan mga kaaksyon dito sa area sang Maguindanao. Siyam ang patay sa ambush sinigid lamang nga aga. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa ngaton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang malugay. Mahinang kalaban Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page. Pag-like kag share, mga kaaksyon, kag plus ang inyo sining mga mensahe. Di lang mensahe palalay padala nyo, like man kag i-share ang aton sining Facebook page, no? Sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig, no? Kay tirahon to na karon dugay-dugay parang sigurado kay kapos man lang i-like kag i-share tapos mensahe. Amo man lang na, hindi kay mensahe lang ang mensahe. Ay, oo. Pagkaronan ta na mga kaaksyon Sige, daligid lang mga kaaksyon standby.
kay mahatag tanay resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, Pebrero 12, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 7, liwat 9 and 7. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta, no? Kita mo lang, share, 3 lang kabilog. Ay, dayaw man ko. Kay Mr. Milili Oligo, Alex Fuentes, and ayos, pagkadamo man sang nag-heart sini, kagang nag-heart is 3 kabilog. Ang nag-heart lang ako na Madam Sim Zabuso, Bibi Gregorio Yulo, kag Sandy Veno Martins. Malang nga pag-monitora. Sige i-like lang ninyo kag i-share man ang aton sining programo. Antes ka mo magpadala sang mensahe na nyo gid Kung di ninyo like ka nagpadala pa kamo mensahe man. Oh. Ay kabudlay gid sige pakaronan lang naguro ang nag-likes bito i-reset bito ang nag-likes kun may ara pa basibla may ara bala to i-reset bito. Kung amuman gyapon ang nag-likes mo lang Teo sige ayos sige ay gatiyog pa man gali ni gani way nako di signalo. Sige dali gid lang kay i-reset tabi base kung way lang ni ma-reset. Tiyan mo gid gyapon sila kay may 4 nga nag-share, no? Basahon to niyo. Sige. Kay kahina sang internet, no? Anay Sabado do gakuan siya. Rodora Syoko, salamat gid kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Sige, dali gid lang mga kaksyon na standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw na internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muling. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Balita Banat Muling. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 sa ngaton oras, 12:16 na. Standby na aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa patrol, no? Ini may ipalayag lang kita isa ka breaking story. Siyam ginang patay sa ambush sa Maguindanao sinilang agaho. Grabe maning ambusanay dito. Siya mang patay sinisyal nga report. Mga kaaksyon kay sige pa man ang investigasyon sang kapulisan kag tropa militar sa lugar. Patay ang siyam ka mga persona matapos ginambus sang mga armadong grupo ang isa ka convoy nga salakyan kag pick-up truck siya sa Gindiligan or Gindilingan, Maguindanao, no? Kay nasang aga ni more or less na tabo ining pag-ambus. Ini ang gin-confirm mismo ni Gindiligan o Gindilingan Mayor Midpantao Midtimbang Jr., no? Sa initial nga report, isa ka commander Black Madsik ang ginaligar target sang ambush. Sa karon padayon pa man ang investigasyon sang mga kapulisan kag tropa militar sa lugar, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bantayan lang ninyo mga kaaksyon ng iban pang detalye diri sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa Facebook mga kaaksyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Live extension Coffee Mix ang live extension
Nasa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Akson Alvin Graba, papatrol kita na reaksyon sang Bureau of Jail Management and Penology sa aligasyon to ni sang nadakpan bla tong 1.3 milyon nga drugs to sang Station 8 nga ang droga naghalin sa district jail diri sa syudad sang Bacolod, no? Aton hibaloon kay ti karon ng BJMP Regional Bureau nagdihon na sang pamaagi para makilala. Dapat imbestigahan gid og ginpatawag tunong jail warden sang BJMP. I think daw handumanan siguro ginpatawag sa regional office. Dapat imbestigahan na nga nakasulod na da. Kag hindi man na magbato-mato based sa report sang aton sini nga mga kapulisan. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex ginaksyonan sa BJMP Regional Office 6 ang matapos na ibaluan nga nadismayagid si Pulisa Major Jory Puerto sa Police Station number 8 sa diin sa aligasyon nga nagikan gid sa person deprived of liberty sa sulod sa Metro Bacolod District Jail Male Dormitory ang nagamando sang transaksyon sang illegal nga droga para ma-distribute sa pila ka mga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Man madumduman aksyon na Rex sa ginapahayag ni Major Jory Puerto kag base sa aligasyon diri ni Mark Daniel Angas nga amo mismo ang nakuhaan sang kapin bala 200 ka gramo sang shabu sa bypass operation sa January 10, no? Sa January 10 diri sa January 10 kung February 10? February 10, sorry. February 10 aksyon na aksyon na Rex diin na dakpan ini through bypass operation dito sa area sa barangay Singkang Airport, particular puro Kabulakan na uno. Now sunod diri kay Jail Chief Inspector Jairus Anthony Duhelio aksyon na Rex. Duhagid ka mga jail wardens ang ginpatawag. Ang jail warden sang barangay sang area sang Takuling si Chief Inspector Felix Ariana, subong man si Chief Inspector Alan Carniaga sang Handumanan agud usisaon ang veracity sa sining report nga isa ka PDL amo ni ang nagmando kung diin i-deliver ining mga illegal nga droga. Aksyon Rex sa diin Kag paano sa ka-communicate na da? isa pa na ginpamangkot man aton aksyon Rex May komunikasyon para sa sulod sang presuhan niya? Kunti aksyon na Rex gin kuan naton gin pamangkot man naton siya. Kunti may mga greyhound operation na kada jail. In fact, Galing si Sano pa to sila naghimo sang Greyhound to do nagigal pa tong tuig ya. Oo, Greyhound operation ti suno sa iyang may mga posible ka kalusot gid. Bisan man sa ila sini nga operation, Greyhound operation, may mga makolekta sila o kun ma-recover sila nga mga cellular phones action na Rex. Pamangkot paano ginpasulod na da? Isa pa na. Isa pa na. Kung magsulod ka, kung bisita ka sa preso, di ka man dali-dali da sa mga guards da pasulod nga pabayan lang dala mo, hindi pag-usisaon, gina-usisa, gina. Isa pa bisan na. pagkaon, gani, gina-check pa na. Tanan na, hindi iya basta-basta. Grabe man ang usisa ay man aksyon na Di Rex. paano kasulod na da, kung Isa gina-check pa. na nila. Isa pa na. Amo na ang mga bagay karon nga ginausisa karon kag ginapausisa pagid kay ang Regional Investigation Division sa Dapat ipang-relieve na da gurong jail warden na da sa handumanan kag Takuling kay hindi lang ni isa ka bis posible nagtabo ni natublag ang kapulisan ta. Isa pa na aksyon na Rex amo na ang datisbay nga ginpatawag ning duha ka mga jail warden sa Metro Bacolod District Jail aksyon na Rex. Agud jadto yang mausisa gitudo kag maayo. That is why ang isa sa mando diri isang regional office particular May production sang shabu mismo sa jail? amo nang pamangkot. Di man ta magsiling nga may production nga
sang Shabu sa sulod sang jail da ang posible gid sagwa naghalin nagpasulod kagang sa sulod amo ang nagsupply sa ila sini nga mga kliyente. Isa pa ka mga bagay, that is why ang mando diri ni Brigadier o kon Jail Chief Superintendent Arnold Buenacongsa nga dapat usisaon kag magpakig-angot gid rekta kay Police Major Jordi Puerto kag subong man usisaon man si Angas as to para ma-identify kung sino ning PDL ni nga sa sulod nga may mga communication. Sino to si alias Busing nila kuno to? Busing nila? O si alias Busing kuno tong ginakwaan niya sa sulod sang district jail sa may Takuling Bla? Isa pa na, Action Rex. Ang unang mga bagay diri nga that is why daw na alarma bala Action Rex ang mga opisyal sang BJMP Regional Office matapos gamay lang nga droga na pero bisan gamay pa kay ti naghalin sa supply halin sa supply sa sulod mo. Isa pa na. Amo ng mga bagay nga dapat usisaon. Sa piyak siniya nga suno siya kada semana bisan ining may pandemya Action Rex bawal ang bisita. Still gyapon nga ila sining bawal ang bisita sino mapasulod that is why nga through Greyhound operation may ara pagigyapon sila makuha. makuha. Alam mga jail guards na mapasulod. Unang Di man tagsiling mga jail guards mapasulod kung ang bisita bawal. Kagang pamangkot na, kabalo man sila nga ang cellular phone, bawal man sa sulod. Tanan nga mga kargamintos, bawal na da. Damo nga mga bawal da. Hindi lang magpasulod ang, rekta lang to sulod sa selda numero 13 ka, kadto lang to. Amo lang na abi. Kani nga ambal man gani sila, magsulod ka sa jail o kung sa jail facility, amo nang nagsulod ka sa daigdig ng mga bawal. Galing kay ti, bisan bawal may kakasulod paghihapon, no? Man. Manang matigalahan tang grabing higpitanay dira sa pagsulod. Grabe ka istrikto. Tingnan ka kasulod pa na. Apin pagid ang pagrekisa sa mga gamit mo makuha gamay-gamay gani nga siya makuha si pa. Si Giorgio Reperto sang Station 8 hindi man na magpagwa kun di naghalin to kay angas ang statement nga ang supply ging kuaya sa BGMP. Okay, nagkanta pagid niya si Angas Action Rex mong. Anong kanta ya? Tika na, may isang kanta ya, kunti, di inhalin, kunti, BJ. Ayo, Action Rex kanta siya kuno mo. Abi man sang kanta niya to, may tono man. O galing kay Busing, si alias Busing, ti amo nang dapat usisaon karon Action Rex. Ari ang pahayag ni Chief Inspector Jairus Anthony Dohelio. First of all, ang aton nga mga PDL usually, nag-undergo na siya sang turo nga pag-inspection sa aton mga facility, no? And ang ina nga mga allegation, so that is subject sa confirmation naton, sa validation naton kung matod na o hindi, no? But we cannot discount the possibility na posible na, no? But ang easy way to escape sa investigation sa mga nagkakalatakpan, abi, ang ginatudlo nila para mautod na lang ang inquiry, ginatudlo nila sa jail, no? Para hindi na maglawig, no? Ang pag-inquire kung paano ang ilang operation. But as I've said, we cannot discount the possibility, posible na, no? And ang aton regional bureau, nagatiho na sa mga pinaagi para ma-identify na nga mga tao nga ginahambal nila. Ongoing naman actually ang aton investigation para ma-determine naton ang veracity sang sina nga mga allegation. We expect nga may mga result by the coming days. May mando, sir, ang aton regional director para sa jail warden. Yes, actually nag-direct na, no, kahapon pa ang aton regional director nga mag-conduct sang measures, no, ma-determine ang nga veracity sang allegation. And we are coordinating also the PNP, no, para at least ma-identify natin, ma-determine kung anong kamatuod ang mga allegation ngayon. And para dira, maka-ubra kita sang nagakaigo ng action. But as I've said, nag-ubra na sa mga measures ang ato ng mga jail facilities para dira. Yes, sir. Actually, isa di ka mga bagay nga dapat mantalapang doon siguro, sir, sa ibang pang mga jail units naton.
surprise greyhound operation, even mga cellphones, cellular phones, hindi man pwede sir, no, sa sulod. Hindi, yes, and actually, there are instances kami nakukuha man kita during that inspection. Hindi na to na ma-discount, no, nga may aragin kung kaisa nga nagkasulod. But ini nga mga kontrabando, wala na to ginatolerar, kag may mga tion nga nakaka-confiscate kita sa mga cellphone. Aksyon na Rex, klaro. May mga kung tayuan gid. magamuna nga hindi kwan lawlaw ang gwardya sa BGMP kung makasulod pa na. Oo, amo na. Amo nang isa na da ka lantaon ni Jairos Duhilio kung ginasunod sang local BGMP ang pag-istrikto man hindi man na makasulod ang items na kung wala tubong ang gwardya da. Sakto, no? Di ba? Oo. Kung gwardya ikaw, ang gwardya mo na dira, hindi lang magtulok lang sa nagadulong da sang pagkaon o kung may idulong nga bulong da, i-check yun na sila. May mga aparatos na da sila Action Alvin mo. Oo, base ang bag, kuan bala, para kasi nun para kay Busing, Oo. sulod na. Anong sitwasyon na saligtan ni sa pamunuan sang BGMP, no? Kay di kita luyag nga masablagan ang ngalan sang BGMP. Ang pulis naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental nagapaninguha na sang operation piniksinta siya sa jail mismo gahalin ang droga sos Mariones Sigarapon. Action Alvin? Gani man Action Rex. Let's see, wait and see man kita Action Rex. Kay may investigation naman ginapatigayon karon ang BGNP. Kabay pa in the coming days, suno sa iya nga makakuha na gid sila sang resulta bahin sining Hindi nila pagtagoon sa mga katapos ang midyang resulta, ipagwa nila. tutukan tagin ni Action Rex. Oh. Oo, kuliton tani si Major Duhelio. Bakin sini kay ti region ang nagamando ang ilan na pinagka-regional director na ang nagamando man nga imbestigaran ang Dapat ini nga imbestigahan klase. ginis Lacson Alvin Hindi pwede niyang pabayaan niya makmo kadalagko sang sabo nga na-recover da. Kung muna iyang ang recovery to, mga lapit 1.4, no? Sang February 10. Kung sumahon Di ko masiling si Duhilyo nga patalang lang na kagaligasyon ni Angas to ni sino to gani? si Angas. Tigol Angas. magsiling si Angas nga patalang lang na ginambal ni Duhilyo daw patalang lang daw may tendency nga ti halin gid man sa sulod. Ti nano man yang galgal yang magpatalang siya? May butang niya sa jail? Ti mo tong ambal diya nga sa mga investigasyon nila para na lang maturdukan pala. Dapat atong ginatugyan tana sa Bureau of Jail Management and Penology kag sa mga kapulisanta sa Bacolod City Police Office, no? Yes, Action Rex. So, base makakuha pa kita sa pinaka-latest diri by Monday, kay ti ongoing pa man ang ila sining investigasyon. Report gikan sa patrol. Ini si Action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang abon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi ta kambal ni nga may tubong ang jail guards. Ang mga jail guards, no? Kung sino man ang jail guards, hindi ta magkahambal nga may tubong. Batang aton diri punto nga dapat imbestigahan sing insakto kag kunano ang magagwa sa investigasyon ipalayag nila. Hindi gitago-taguon pa nila dira, no? Pagpanghangkat naton sa pamunuan sang Bureau of Jail Management and Penology o kon BJMP, mga kakson diri sa Rayon 6. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life Extension Super Fiber.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Traba sa patrol, kadtuan tang balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center, distribution sang bulig pinansyal para sa mga nahalitan sang Bagyo Odette sa Bacolod, posibleng sa Huwebes pa matapos suno sa tagpamuno sang DSISD, no? Na daw kahinay sang tagtaganay sang bulig diyaw. Mayari pati ganing text man sa akon ay daw sa silay ni saya. Abot kun may ara man kunong kwanto sa ginhalaran silay kung may calamity fund man. Okay. Sige, i-check ta lang ni sa silay kung mayari sa silay, no? Kay gapamangkot ang isa taka utod man nga kun mayara sang tagtaganay, no? Calamity fund tidri sa ato, no? Hasta subong sa Huwebes pa man kuno. Base matapos na, base hindi pa matapos mami extend liwat Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Action Art. Sa Wibis nga daw sa sa mulang expect sa DSSD diri sa syudad sa Bacolod nga matapos na ining mga partially damaged nga mga beneficiaryo kumatagan sang tag 4,000 kag 5,000 pesos para sa ila sining bulig pinansyal nga tagya sang syudad diri sa mga beneficiaryo. Now, actually, ginatiwaan sa DSSD nga mapadasig ini. Galing nga problema, pagtaas to blocks sa next nagigad. Some cases, ginalimitahan lang at least mahatagan mga 500 ang mga individual sa kada taguri, no? Half day. Kaya bangod man sang ginapasiguro na hindi maginutok sa isa ka binyo, namo ni siya ang ginapantangan sang distribution. Sa 10,000 ka mga beneficiaryo nga tala mahatagan na partially damaged sining na mga tag-iya sampulyan na matapos kinigo sa Bagyo Odette. Nagahambol na sila sa 7,000, biling 3,000 na ilang ang nabilin na nga ila paghahatagan. Ginauna nila to sa next mo mga totally destroyed nga sa madumduman pinagbato niya sang tag 10,000 pesos. Sunod na rin kay Ma'am Tero, tapos naman yan kay Washington kag paghatag ng ilang sa bulig pinansyal nga daw mismo sa mga beneficiaryo nila pati gayunod. Yari ang tagpamuno sa DSSD sa Bacolod, Pasita Tero. Wala pa sir, siguro target ng mga Thursday pa kay wala pa kami nakaubos pagwa bala. Ang payroll bala matamat ng gwa sa may accounting mo. So, kung mag-withdraw ang treasurer, matamat lang ang pag-withdraw sa treasurer. So, ang amon nga estimate mga until Thursday siguro. Kay out of 10,000, mga 6,800 na kami. So, remaining na lang kami ng mga 3, no? So, mga 70% na. I see. So, mga big barangays pa ni Mama, way matagan or numbered barangays lang? Ano ni sa mo, ni kay may kung ano ang papers, ano ang payroll na magwa, bala? Ano lang na din mga process naman. So, mix siya, may numbered, may barangays, may numbered barangays man. Mga 3,000 plus naman lang. Naka-phase out lang kita mga 6,773. So, kung may mga 10,000 kita nga nag-apply,
So, mga more or less mga 3,000 plus ka nang partially nga live. Pero sa palayag ni Ma'am Pasita Tero. So, mga partially, kag-light damages ini nga mga tagiya sampurian nga magabaton sa financial assistance. Balita gikan sa Bacolod City Hall, sunod tayo hipon mag-action din kaman sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede gid mga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. si aksyon na Brian Morden, doktor sang Banwa sang San Enrique, may patag sa zero bakuna sa tung Pebrero 10 nga National Vaccination Day. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon, Brian. Action Rex Aminado, diri si Dr. Fritzy Haranilla, ang municipal doctor sang San Enrique nga wala gid man sila nakapang bakuna sa tong Webes. Pebrero 10 nag-umpisa ining bayanihan vaccination National Action Rex. Sunod rin sa doktor nga ang ilang magbakuna sila sa Lunes sila mag-umpisa, Martes kag Miyerkules. Kadungan sa vaccination man sang nagaedad 5 katuig tubtob 11 man katuig. Isa man sa rason kung naway sa nagbakuna sa samo nga adlaw Action Rex. Kay ilagi sa mga vaccination day gid may schedule na sila ang San Enrique. Lunes lang kag Biyernes ang ilang scheduled na nga vaccination sa nasambit nga lugar. So, patag man sining, at way gid man kuno problema sa ila sining nga bahin, kay sa pagid nga rason, wala may nag-abot nga bakuna halin sa nasyonal for vaccination program gid mismo. May bakuna sila nga nakastock intended lang sa mga scheduled nila Action Rex. Pero sila mismo nagpalayag, hindi man dapat gid sa balakana, kay ang San Enrique more than 70% naman gani ang ilan na bakunahan dira sa sini nga mga tinion. So ginatutukan nila ang 5 to 11 ang mga booster shots. Kag madamo man nagapabakuna man nga first and second dose Action Rex. Ari si Dr. Angot sini. Thursday wala kami nagbakuna, kaya nga mo niya ang schedule is Friday and Monday. Friday, Monday lang. Bisan may bakuna, may national vaccination, okay lang na siya, Dok. Wala ka mo Meeting nakapabakuna. of namon sa Monday, Okay. Tuesday, Wednesday. Okay. Wala kami contact bakuna since ang pagsugod, teacher. Sang last month, 3 times a week kami magbakuna. Aha. Sang ini nga February, twice a week kami magbakuna, Monday and Friday. Ang amon nga bakuna, sige-sige,
Ang national bakuna day, hasta pa sa Monday, Tuesday, Wednesday. Action next sa motong pagpalayag ni Dr. Arnelia angot sining samit iya nga Aranilia kung Juanilio? Juanilio Action Rex oy. Oh, Juanilio na kay Juanilio. may nagtawag diyo? Juanilio. Oh. So, dason nga semana, base mabato naman nila guro ang sulat ni Governor Eugenio Lacson kaya doon ginapa-explicar to si Mayor pero amo naman ang explanation nila kag sigurado sila nga nagapangbakuna sila sa ila sining lugar. Pakaronan pa sa hapon kag sa gabi may report sa isa ka banwaman diri sa sur nga bahin sa probinsya i-confirm tari karon may ara sa nagalapta iyang ID Action Rex himo ID? na ni sa ID Para? imo sa PVC nga may ngalan nga exempted sila sa vaccination. Action Rex. Pati dira gina ayo kadamo lang Gwapo sang ID niya kay himo gid niya sa PVC na gid niya. Tapos amo ni gina-present nila nga exempted sila sa vaccination. So initial tawag ta na kay na ang natungdan nga banwa makig-angot pakita sa doktor karon kag kon malabot ang ila sining alkalde Action Rex kay nag-viral naman ni ganito subong sa social media kay ang mga litrato sining mga identification nga inegin gintabunan ng anay pero ang balsang sining nga banwa siya pila kadlaw i-reveal tani kung sin oni sila kay hindi di pwede nga may aras lang sang exemption sa vaccination kag may ID pagid sila kag ginhimo Action Rex. Di na sila sang ID nila nga naga-exempted sila yaman. Ambot gani kung sino nagpirma sila kung sino nga grupo damo ang nakalaan mo sa sur maning nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Mga balita sa Kapitolyo Action mo nag-report mga ka-action din ka mga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo tong pagpangklaro ni Dr. Fritz Juanilio, no? Dr. Fritz Juanilio sang banwa sang San Enrique mga kaaksyon, no? May mantugin patagya kung nga kay ti kung pamatian mong probinsya ginapamangkot man nila ginahulat ang San Enrique. At least na sabat ni Dr. Fritz Juanilio mga kaaksyon ang ining bagay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dalig lang sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo kag balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kag ngaton sining mga out of town reporters mga kaaksyon, no? May tisianay kita kula Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain Nga Candidates Forum, mabatian diri sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapi na ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sang music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usap sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga This bala. time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad kay paring Alan Navales, may lang pamati paring Alan Navales, no, dira sa Barangay Alihis, sining syudad sang Bacolod, no. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo, no, kapulisan sa probinsya nagapanawagan sa mga nabilin pa nga mga New People's Army sa Negros Occidental nga magsungka na mga kaaksyon. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapanawagan karon ang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Colonel Leo Pamictan sa mga nabilin pa nga mga miyembro sang New People's Army diri sa Negros nga mag-surrender balik sa sabak sang gobyerno kadungan sining tatlo ka mga NPA nga nag-surrender nga Sandaya alias ka Nikki alias ka Aisa
kag si Ka Alan. Sunod rin kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa NOC PPO, ngagin kalipay gid ni pamigtan nga ang pagsalig sining tatlo ka mga NPA sa mga kapulisan matapos nga nagsungka ang mga ini sa 6th Special Action Battalion nga ginapangunahan man ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, ang battalion commander sining 6th Special Action Battalion nga nakabase dito sa syudad sang Sagay. Now ginapasiguro man sang mga kapulisan nga secure ining mga surrenderi kung ma-surrender sila, samtang ginhanda man ang mga papeles para sa ICLIP nga project abi sang gobyerno sa diindugang pagida diri ni Donasco, kaangay man sining kaangay man sa mga NPA bala nga nag-surrender sa mga katapo sang 303rd Infantry Brigade, kag ining tatlo pa ka iban nga nag-surrender sa Special Action Battalion. Tinigapanawagan si Colonel Leo Pamigtan sa mga nabilin pa nga mga NPA diri sa Negros nga mag-surrender ka mag-umpisa na sang ila sining bag-ong kabuhi kag mangin malipayon kaupod na ang ila pamilya. Ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Our provincial director is very happy with what happened, no? May tatlo tayong NPA surrenderies na na-report. Kay grabe gid ang benefits na mabato nila, Sir Alvin, when they avail this e-clip program na ginatawag, bibigyan sila ng panimula sa kanilang pagbalik sa gobyerno, and they will be supported all throughout. Ito po ay example ng itong tatlong ito na bumalik na sa gobyerno. It means na wala talaga silang napapala sa pakikipaglaban nila against the government. He's very happy and he's encouraging na iba natin from uphill, no, sa mga malalayong lugar dito sa Negros Occidental to surrender. They will not be named, they will remain anonymous, and pangangalagaan sila at pangangahalagahan ng gobyerno. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa rin ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Rad! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Matapos ang balita sa Nokpo, sa iluhanta ang balita gikan sa BCPO. Welder lang nagpatay to sa upod niya. Welder, padayon pa nga ginapangita sang kapulisan. Pamilya, biktima, ginahulat pa sang kapulisan agod nga magpasaka kaso. Batok sining suspect, mga kaakson. Kantuantang balita ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Yaring kauntan sang report, Akson Eric. Akson Eric, duha ang aton palabuton sa Lunes kadlaw, no? Sabi ko, duha ang palabuton sa kaso. Ayo di purma. Gali kayang palabuton. Sabado na sa Monte, way na tsansa, no? Way tsansa. Maguot na ta sa Sabado kag Domingo. Manimuron tanis banga. Yes, Akson Eric. Kag mapadugo pa sa Lunes, no? Di kay Valentine's Day na mong. Ugli. February 14, Lunes na. Lunes na. Oo, ti ang imo planong padugo. Pwede mo na makas advance. Pwede mo na makas advance or makas advance sa 14 na, no? Kaya sa 15, Mother's Day. Ayo di purma. Mother's Day to sa 15, no? Sundan na yun isla iyan. Valentine's Day, sa 14, sa 15, Mother's Day. Sa Miyerkules, Evergreen. Ayo di purma. Amo na mga hectic schedule ta sa Luzon Semana. Gani man. Amo na ta mga tiraso taxi Rex, no? Mayo. Damo nang Mayo na ta nga mga balita. Next week, makayom-yuhom na ta, Rekta. Patan ko na nga mga pizza mo, pero ginapanumdum mo pa. Ati, baloko may pepraso ka kay Marie Janet mo. Ayo di purma. Hindi mo,
Kaya napanumdum na ka kay kabalog ko nga si Marie Janet kapag monitor subong, no? Okay. Mare, preparar para ganar. Okay, Amo na ng tirada, Axo Rex, no? I-enjoy tang aton live, mitras tanto nga, nagaginhawa kita, no? Do si pare nga, na balis man pare koy. Musta ka na parealan? Arasa? Arisa. Buta nga subong lang sa nagpabatsyag niya man. Basi kung kadugo. Ang? Ayun, di purma. Kung naara, kung naara na, siya kapabatsyag mo silingon, ara na. Okay. Ara na ang pabuton ta. Ay, pamati gali si paring Renz Caglia Campos o dira sa Sumag. Ay, gali ka matesa. Si Elmar kag Mrs. Trafanco sa Mansilingan. Ba, kada mo sa ila, mga Mr. Mrs. Na sigurado madate ka na sila sa 14 sa Lunes. Philip kag Tintin Rizaldo sa Alihis na niyo. Ay, gali ka. Ano man si Mark kag Ems magbandwa ho. Oy, primo. Si primo mo butin sila subusan dumanan kung sa Talisay ni sila. Duga wag kita katilos ang bugas ni primo, no? Ugani. Man sanaya ba nga namot-hamot bla? Man sanaya. Ayun di purma. Ang amot-hamot bla nga kanon bla nga pisabay kasudaan niya kasabaho pala to. Damo na ang dapal mo. Sige paning kuan niya sang yang rice Basi ko naglain naman ang kuan, ang negosyo ni Primo. Gani man. Damo mo ni sa kung kaisa negosyo mo. Ati mo gina basta basta buhi ka, tanan madumduman mo na. Laban eh. Basta negosyo, importante legal nga negosyo. Si Tip-Tip kag Mem Lirasa no, dira sa Barangay Stefania bla. Ara mas la. Pamati. Baw. Ari sila. Ara sila gali, dong. Okay lang kamo da mga parikoy. Okay lang kamo da. Ay para lang inyong plano sa 14. Kaya si Parerexia humana na yan. Ayun di purma. Hindi ang modo na. Humana na yan kay Parerexia. Uwa swerte pa si Buwas Mabansi pa sa Domingo. Aba. Maria Janet, anong plano ni Parerex? May calendar schedule na siya. Kasadvance lang na Ayun di purma. Bansi ni Parerex sa Domingo, buwas mong. Kasadvance na na yan. Pwede na. Pero si Neymar nito, way na da. Way na. Si Neymar, way naman si Neymar, so nakat na to. Sa imo na lang gani. Kay bro, kay John de la Cruz. Ato na. Pag pamati da bro, kay John de la Cruz. Si bro, kay John de la Cruz, sigurado mapadugo na yan. Laban ni. Way man ni saya, kuwan niya, pero lang ni gadugo mo. Pero may nagadugo-dugo. Lagi ng bulsa yung magdugo bla. Amo nang delikado. Pero ito wala problema si Parikak Jan de la Cruz kay bastante ng bulsas na niya. Laban eh. Lagi mo may nagapalangga si mo mo. Laban. Kay ang bulsa nga nagadugo, kauntat ang tulo. Ayun di purma. Ang bulsa nga nagadugo, nagauntat ang tulo. Kung may nagapalangga. Kaya Parikak Jan niya, kompleto ng iya nga Valentine's Day. Sigurado ko. Sigurado. Ang tupay na sa Valentine's Day, GNG. Laban. GNG. May surprise pida. Sa GNG. Gali. Sa 14, basi gusto mo. Sa Monday? Sa 14 sa gabi, may surprise ko da ya. Swerte, basi kung maka-TikTok ko da. Ayun di purma. Hindi mo. Kasi mo TikTok ko pala, kasi mo sa ang gusto garaw. At least magdamo, pulitan, klase TikTok. Lilion ta na sa 14. Sa 14, may chimpo ka, masyado sa GNG. Si paring Renz, paring Elmar, Trafanco, ma-meet ka. Date ka mo to sa GNG, Bisang gamay lang, Importante nga, bisang gamay kung may ara dala nga kalipay kag pagigugma. Laban ni ara ka nga TikTok. Ayun, di purma. Pusa, gining GNG nga mo ni. Pasaliga lang sila. Pasaligan na sila kay para magdamo-damo pa ng customer ta. GNG. May gimmick kami na sa GNG sa 14. Ang willing da, pwede ito kung makapamasyal ka magkakaon-kaon. Hindi ka mo mag-hinurso, no?
Okay. Okay? Sige. Salamat, Tidrex. Tingin ka. Ano ning latest sa Elder ne? Hasta na lang ni Cebuang manhati Police Major Jory Perto kay may mga lugar sila nga ginkatuan kahapon halin pa ni sa natabong insidente pero daw negative gid ang presensya ni suspect kag identify sa kulihim nga mo ni si Michael Berhes 23 anyos soltero taga barangay Hantumana nagapuyo temporaryo kag ininggin buno yung nga upo jaman nga welder nga napatay mo ni si Lionel Istokya 44 anyos dira man nagapuyo sa barangay Hantumanan. May gamay lang nga daw wala pang insidanay sa tuwa kay ining napatay kali action rice kinatudloan niya ni kung paano mag-welding. Ginatudloan ni Berhes. Inom lang ni kunong ginalinan eh. Hindi actually kundi ang ilobra ni welder. Hindi ginatudloan ni sa napatay ni si ang ining suspect ni. Ina mo ni mag-welding ka ho kayo habla. Ang imo obra. So amo to sang temprano pa mo natabo. So sang gabi sina naupo sila inom na sulit naman liwat. Nya mag-obra ka kayo habla. Welding ka kayo adjust kay na puno ni isa. Tiya mo to ginalinan ni naggabaisay sila inangkat ni sang napatay ni ang suspect niya magtapong ulay. Ang isa yan nagwa lagan pagkantos piyak sa ilal na ginabaraks na pagbalik may sundang na mamutohin nando siya igo gid sa wala nga baga kag igo gid action rex sa iya sini kadugante sini ni Police Major Jory Puerto kon hindi na madakpan ini nga adlaw kete magkatapos ang mga operation so posible mapasaka sa kaso na to na nilang pamilya nga magabot ka mag-survey nga private complainant. Yari si Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 8. Bali, ang ato nga dating ang suspect, helper sang victimta, temprano pa kuno, naglalisay sa obra, kaya doon sa ato ng victim ang suspect kung ano mag-wielding, ang muna naglalisay, tapos nakaabot sa pag-inom, nagbalik-balik ang nilalalisay sa temprano, ang muna, nag-aok sila sa inom nila, nangangkat ni victim at mulay ni sa ato ng suspect, kaya nagdumukulay, nakakuha ni sundang ni suspect, nga kung ano ni victim at. So, muna na napatay gini, sir? Patay gini, sir. So, kung nag-request ni for autopsy, para mabalaan ko kung pila ang wounds, ano din ang fatal wounds. Kung mapasaka ta kaso, sino sila mag-serve nga private complainant? Ang immediate family sa atong victim, ginakuan siya kung sa atong victim ato, gina-coordinate na-fight sila kaso. Pero kung hindi madakpan, kaya ginaano pa naman siya kung atong suspect kung madakpan at puso pa na kung hindi madakpan, irregular filing ka niya. Anong kaso, sir? Homicide, sir, homicide. Ang suspect, sir, sige po ng manhunta ni siya. Oo, sir. Kung ano sir makabati sa sang imo balita, sir, ginagiyap sa nga mag-surrender na lang sa backup 8 para tabangan ng krimen ng ginimo yan. Aksyon si Police Major Jory Puerto ang hepe sang Police Station number 8. Ang inyong kakson sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbaro Nagasiring. Mga kakson sa tingka mga bayan sa Pinas. Labuton ka sa mabalita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO mga kaaksyon. Live extension na vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagadugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga sa 30 anyos nga lalaki arestado matapos nadakpan sa buy-bust operation. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Gotti. Aksyon Roger. Action Rex, isa naman ka drug pusher o drug personality sa arestado matapos ng ipagagalan sa bypass operation sa mga katapos ng Station Drug Enforcement Unit
sa Cadiz City PNP. Hindi patigay mga alas 9 ng taklas ng gabi kagabigid lamang. Pebrero 11 sining tuig 2022 sa bayan sang Gusau Street sa Barangay Zone 1 sining siyudad. Ang arestado gikilala kay Nolito Rivas y La Rosa alias Nunoy Rivas. Gini siya ang wala pa sa asawa, 30 anyos sa ginad. Ginatag street level individual, residente ni siyang lot 18 Phase B sa Grandwell Subdivision, Barangay Daga, apang diri sa may Barangay Zone 1. Ginpatigayon ang among bypass operation gaway siya makaibalo nga iya sining katransaksyon gali isa na ka pulis nga nag-serve as pusher buyer. Na-recover sa iya position ka control ang walo tanan ka plastic sachet nga may unod sa ginapatian siya buo. Lakip na diri ang bypass item nga nabakal sa iya sa pulis antes pa man siya gin-aristo. Nakuha man ang isa ka Queen's Sports nga suludlan sang sining nga druga, lakip na ang 500 piso bill nga gingamit nga bypass money ang na-recover man sa sining nga persona. More or less mga 0.3 grams ang ginabulubanta nga kabugaton, kinagabili naman sa 2,000 pesos ang ini nga druga. Sa Lunes pa, Action Rex iga-file ang kaso. Batok sini sa iya sa Section 5, Section 11, kag Section 12 ang pagbaligya ang posisyon sa illegal drugs kag subuman ang posisyon sa mga illegal drugs para Pernelia. Para siya karon nga detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sa Cadiz aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas Lambuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Akson Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluhan taning balita ni Akson Nelson Patinio. Mapakalatraba kita na no? Sa unang distrito sang probinsya, pagsungka sang 3 ka mga miyembro bla sang New People's Army, dako nga epekto sa ilahan ay suno sa tropa militar. Yaring kaundan sang report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Yes, Action Rex, ang pagsungka kag pagbalik sa sabak sang gobyerno sa 3 ka mga ginaligar katapos ang New People's Army, dako ang epekto sa ila sining hublag. Ini ang ginapahayag ni Police Colonel J.J. Habines, Battalion Commander sa 79th IB, nga nakabase naman sa Barangay Batu, Siyudad sang Sagay. Ang pag-surrender ng Naik, kaisa kag kaalan sa 6 Special Action Battalion sang Special Action Force ang PNP sa siyudad sang Sagay Damlag pa. Suno pa sa kay Habines nga nagapakita lamang ini nga mahuyang na ang mga katapos ang New People's Army nga nag-operate sa Sur kag Norte nga bahin sa probinsya sang Negros. Kahapon nga adlaw ginasapol ni Habines ang 6 mga kapitan sa Banwa sang Calatrava angot sa presensya sa mga armadong grupo sa ilang lugar. Kalakip sa ginamiting ni Habines ang mga kapitan sa Barangay Cambayubo, Ilubang, Winaswasan, Minapasok, Minautok. Yaring kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel J.J. Habines sa interview sang Action Radio. Ngayong hapon, no, ang dako gid ni nga epekto sa ila, no. Kaya makita naton nga ang ilang miyembro nag-hinay-hinay na panaog, no, balik sa sabak sa gobyerno. Buot silingon sina, damo na sa mga upod nila ang nakarealize nga wala gid mayo nga maatag sa ila pag dire-diretso sila to sa babaw sa ublag, no. So ato ni ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel J.J. Habines sa interview sang Action Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Action Nelson Patinio nagasaling, mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pilipinas. Labutong ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Nelson Patinio. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava. Constipation ang problema ninyo. Balukang constipation is a mother of all diseases ini mga kaakson.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-workshop. Daligid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapin ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon. Nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life, upod na kay Aksyon Welma Sogaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mga kaaksyon, sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman.